Sining nga linya, we have Sir Luis Gonzales ang PSA. Sir, may gabi dira sa imo, pasensya gid sa disturbo. Hello, mayong gabi sa tanan, kag sa imong mga tagpalamati. Yes sir, sa Action Radio ni sir, sa Action Brian Morden. Sir, Oo, mayong gabi, Action Brian. yes sir, salamat gid sa time sir ha. Kadamo gid subong nagahulat sini. Sir, ano ang sistema gid sa pag-uyat sining aton nga bago nga ID subong sir? Anyways, ako nagahulat ma ko sang ID ko. So may complaint kami nga gingamit nila, wala ginbaton kay wala pirma. Sir, paki-explain lang please sa aton nga mga listeners. Thank you sir. Okay, sa liwat mayong gabi no, sa tanan nga tagpalamati isang Action Radio firing sir. line. Yes sir, yes sir. Migo Brian, ang Yes, sir. aton ni Balanga National ID, halin sang pag himo sinisang layi para sa aton nga national ID. Mhm. Ginungod gina nga ginbutang nga hindi na kinanglan may pirma ang aton nga mga angga panag-iya sina ang ID no. Yes sir. Mhm. Kay ang ina sang ID ang pinaka-objective niya sina Mhm. sa mga future transactions nga gapakadto na kita sa digital nga era bala. Yes, correct. Mhm. Oo, kag dason ang isa sina ka importante nga features ang aton nga ID. Mhm. Kompleto na siya actually. Mayara na kita da demographic data naton, ang aton mga pangalan, ang mga address, mga personal data naton. Yes. Mhm. Tapos wala labot sina mayara pag kita biometric halin sa Nan. fingerprint pakadto sa iris scan naton. Correct, correct. Mhm. So amo na siya nga nunid na kay ang based sa experience kag sa mga lawig naman nga mga reports nga nabaton sa aton mga government planner, Mhm. ang ining mga ID naton nga may mga pirmi lang siya gagawa nga ginapiki sang iban. Ay, gusto. Kay may ara gani nga reklamo nga buhi pa siya, nakuha na siya sang death benefits niya sa mga insurance company. So Boreal. muna bala ang isa ka nagtulod sining ID nga single ID lang aton gamiton, Mhm. wala siya sang pirma, Okay. pero kumpleto siya sang ara sa sulod sang atong ID. Kay ina nga ID may ara siya nga QR code sa likod. Yes, correct. Mhm. At the same time may ara man na siya sang mga ginatawag naton nga may number na siya nga unique sa kada tawo. Mhm. Nga wala sang pareho kada isa. Do ka password abi sir, no? Sa nimo. O may ara na siya number dila. Mhm. May ginatawag na siya nga number nga pwede naton mahimo lang siya nga daw substitute nga number, pero may personal number yun kita kada isa dira sa ID nga ina Aha. nga hindi pwede ilisan. Okay. So na-mention mo sir while ago nga do ka ari na ta subong sa digital nga kwan mo nga panahon ano. So meaning ang kay amo na siya ang ID man ang makaano man sa aton mga transaksyon nga mapadasig pagid. So meaning inim lang aton nga tawag nga ang sa low man na naton bala nga mag-expedite ang aton transactions. Amo Yes, man na siya nga ID ang purpose ang sinang ID mo man na siya. aha. So meaning kung ari na ta sa digital nga dimensions ang pangabuhi naton, ang establishmento like for example ining mga gusto mag-claim kwarta dapat may mga scanners la sir nga dira i-scan ang ID. Oo. Actually, migo Brian, may ara na kami schedule subong sa training sina no. Aha, aha. Sang use case para sa sina nga sa sina nga part Mhm. nga sa diin mag-ano na kita siguro sang machine sa kada institusyon o kung sa kada offices Okay. nga para mag-scan sang sina nga ID. Mhm. So by this November galing medyo na postpone lang siya kadali siguro kay tungod nga ginahulat pa man ang machine nga gamito namon sa demonstration. Aha. So masugod na kami training. Mhm. Dason ang unahon namon nga target sina ang diri man mismo sa amon opisina magkuha bala sang dokumento. Okay, yes sir. Kay kundi magkuha sa mga civil documents ato mga birth certificate gapangita man kami sa ID. Aha. Mhm. So dira na siya namon i-pilot ang ina siya nga use case para nga kung ma-distribute o kung ma-disseminate na sa kada opisina o kung sa kada establishment Aha. daw hindi na siya magka-problema. So tanan nga establishmento sa Burng even do nga do bag-o pag ini siya katama, will inform naman ni sila sir nga dapat may scanner sila. So actually sa sinabalang imo ambal nga may nagareklamo da sa inyo, Yes sir. Mhm. kung pwede mapangayuan namon sila sang data nga pareho ng ngalan sang establishment, Aha, aha. dason sa din ng address ng establishment, Mhm. kag kung pwede ma-record nila ang time kung saan os lang kadto kag ano nga pizza, Aha. Mhm. kag ang ngalan lang sang complainant, Mhm. pwede lagi ka
diretso sa amon, i-report na nila sa amon Aha, yes sir. Mhm. para nga at least kami mismo mahatag na sa ila sang communication parte sa sinipagamit sang sining national ID naton. I see. Given sir nga daw medyo bago pagin man ang iban way pagid guro ideya sini exempted pa man sila guro sa mga fines guro sir. Exempted pa man Amugin man sila. na siya, amugin man lang ko bayan. Mhm. Okay, nabasahan ko digina do 500,000 ang Oo, actually, ara na naka-embed sa law, may section na da sa law naton. Aha. Pag kuan sining national ID naton nga kung may mga establishment kag may mga offices nga ma-deny sang sinang ID, kung ma-prove sila nga nagilagi gin-deny nga wala lagin baton, Yes sir. amo na siyang 500,000 ang kuan, ang penalty sina. So dapat mangin mahinalungon gini sila kay kung mera sa mga reklamo karon da nga medyo maalam gid ti madisgrasya gid sila mamalayran gid sila sini sir ano. Actually, damo na kami sa na-receive nga mga complaint parte dira. Dato na ginpadalaan namon sang communication. Daw wala naman nakabalik subong. Okay. Ang iban guro do Atong mention mo kaina nga sili mo Palawan. Oh yes sir. Actually, ang may Palawan, ang una ginagreklamo sila nga Palawan, siguro nga wala ginbaton sa Palawan, ang Ibi Magaluna. Okay. Pero amo na to sila na-inform. Aha. So far, ang Ibi Magaluna subong daw wala man sa nag-complain na. Siguro may ara pa man kamo guro sir da sa PSA sang first and second offense hasta third offense. Amo na sa gani, ang amon sinatani nga kwan, kung may ang ila head office bala amon matagaan sang kwan. Aha. Ang mga head offices na lang nila bala para ma-disseminate nila sa ilang mga branches. Aha. Sige. Sir, ang imo na lang sir nga advice sa mga holders ning ID subong kiti bag-o gid ini. Ako waiting man ko gani kay daw after 3 months pa to pag-apply ko maabot sa akon kag sa mga establishments. Pareho kita kay ako na pa man. Okay pa man sir. Ang iban kinakita ko katahom gali no may QR code sa sulod sa likod do ka safe gid man to de. Kita ko tsura niya. Kay amo na siya nga amigo Brian nga ang inang ID daw kompleto na siya sa picture mo nga hindi bala matrace ang iban nga kwan nga hindi mapiki bala sang aton ni mga iban nga mga ano. Okay. Kaya kung ID lang nga nagamit sang with signature, hapos lang sa tawag ni isundon. Kay kabalo ka naman na ang signature nato niya pwede lang madrawing kung maayo kita pangamot sila dasig mo nato mabalan. Husto gina sir mga masagad gid dira ano. So ang imo na lang sir nga advice yes sir. So bali ang sa aton nga mga utod nga may mga national ID na ginauyatan if ever gid man nga may encounter ka mong hindi pagbatunon, pwede nyo gid ipabalo sa amon sa PSA nga office. Okay. Dato na mo lang to, paon nyo lang ang data nga kung ano na siyang establishment, din ang address. Dason imo nga lang nga complainant, tapos ano ka nga date kag time nga nagkadto didto nga wala nila gin-entertain. Okay. Pwede gid namon sila matagaan sang kwan. Kaya actually sa subong hindi pa man naton gid makuha ng implement ang ano kay wala para ma-disseminate sa kabilugan gid bala. On process pa subong ang aton nga use case nga procedure para dira sa aton nga national ID. Pero sa layi ara na nakabutang na ng adaan. Once nga ang national ID ma-release na kag ginauyatan na sang aton mga utod, dapat entertain na sa aton mga institusyon kag mga establishments or ano man ang ilang gagamitan sila. I see. Sir, sa mga establishment naman sir, nga daw kulang-kulang pa gid ang ideya nila about this ID. Amo na siya medyo kwan pa na. Actually ang aton subong nga national government nga mga offices daw hindi na masyado problema kay nakabalo na na sila. Pero sa aton mga DFA na nakabalo na sila mga SSS. Makilala na nila ang aton national ID. Kaya dito pa lang daan sa aton nga part man na sila sa pag ano sa mo sa pag himo gid sina sa mga IRR sa aton nga law. Correct na. So bali sa national offices ya daw hindi na siya problema. Ang aton lang kuan sa mga private bala. Kay basing isa to guro ang namuno di sa akon kay na may isa pagid ka bangko basibla bag-o nga empleyada bla nga duway pa na inform. Basta mo pagid na kaya kung nakabalo gid man ang management sa sinang bangko basi ang mga employee nga ara naga-entertain basi wala bala. Yes, correct. Kaya usually ang ginapangita sa empleyado ya sa mga establishment pareho sang bangko mo signature gid ayon sa ID. Yes, correct. Hindi lang isa ka ID kundi duwa pa na ka ID. Correct. So amo na siya nga ang national ID na create ni siya kay tungod nga gusto sang aton man government nga hindi na gid magmasyado pabudlayan ang tao nga isa lang ka ID pwede na ka transaksyon. I see. Sir, may palagas kong pamangkot sir may nag-chat gid sa akon.
Din ko no pwede makuha ang ID or door-to-door ni gyapon subong, sir? So sa subong ang aton sa subong may gubayan ang aton sila nga proseso the same, no? Aha. Kay ara na nga daan sa contract nga ang PSA ang ma-register, Aha. and then ang Central Bank ang ma-print out sang aton ID, and then ang PhilPost ang ma-distribute. Aha. Amo na siya sa aton nga kwan. So wait ka lang gidya ko nakaparehistro ka na, hulat ka lang. Mahulat-hulat lang sila kay actually sa hindi gid man na magsabay-sabay ang pag-abot bisan dungan ka mo register kay tungod nga pagtapos na nila ato register sang kuha sa aton mga biometrics, pagpasa sina to sa central office may mga back-end verification pa na siya. Yes, correct. Gina-verify pa na tanan kay gina-avoid man nga mag-duplicate bala ang isa ka tawo damo nga kwan. Correct na. So gina-verify na siya based sa may mga transaction numbers na ginahatag sa ila before after mag-register, di ba? Correct. So pag-abot sina dito sa head office, may mga proseso na siyang ginatawag namon nga deduplication Aha. para to avoid nga ang isa ka ID bla damo ang nagapanag-iya o kung ang isa ka tao damo nga ID ang iya ginapanag-iyahan. Daw mo na siya bla kay actually hindi gid man naton masigurado kay why man kami sang daw verification sina during sang registration nga kung naka-register na sa piyak nga lugar. Aha, yes sir. Pag silo na sa isa ka lugar nagpa-register naman sa luwat daw medyo hindi pa na namon makdakpan gid diri sa amon nga level. Yes. So dito na siya sa head office na gina-verify. I see. Sige, with that sir, kanami sa information mo tonight, kadamo gid sa mga inputs man no, nga naga-intra sa aton sa mga gabi na kuan gid sila, napabalo gid sila sir. Salamat sa mga serbisyo sir, may gabi mabuhay ka sir. God bless sir. Thank you. Sige, thank you rin Migo Brian mo. Salamat man sining tsansa nga naka Yes, sir. ano man ko sa imo at least dako ning bulig para sa aton man para mabalaan man sang aton mga utod nga ina siyang ID. Importante gina siya. Yes sir. Gina-encourage kid ang tanan nga kung sino pang wala nakapa ID nga nakakuha sang ila biometrics ongoing pagyapon ang atong registration. Anytime sir. Text lang kung meron ka gusto Thank you, i-inform, sir. thank you. Thank you sir. Action Firing Line.